Mga miyembro sa Alyansang Makabayan nagpanawagan sa DSWD 6 nga taasa ng cash assistance sa 10,000 pesos. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagbarikada ang mga anti-riot police sa atubangan sa Department of Social Welfare and Development Region 6 kainasang aga matapos makabaton sang impormasyon nga may piket nga patigayunon diri ang mga progresibo nga grupo. Sunod sa grupo nga kadamay, magasumite lang sila sang petition letter sa ahensya angot sa hinyo sang 2,000 ka mga residente nga dugangan ng ayuda. Ila ginapanawagan nga sa baylo nga 1,000 ka pesos, himuon ini sa 10,000 pesos. Ilabi na nga madamo sa mga pumuluyo ang nagutman kag naapektuhan sang ginpaidalom ang syudad sa enhanced community quarantine. Aning 10,000 hindi gani niya maka pian-pian lang niya sa ilang nga pagkabuhi, which nga dugay-dugay na ang pandemya. Sobra na, malapit na sa 2 ka tuig. So ining 10K para sa mangungunguha naton, which nga sa subong tagulutom na gidyaya. Nagpabutsyag ang mainisang ilahibubunot sa gobyerno bangod sang kapigaduhon nga gintugas ang pandemya. Nakabantay naman ang kapulisan agud masiguro nga masunod ang mga minimum health protocols. Standby lang naman na just in case nga kumbaga may damo bilang mag-rally, so para ma-maintain lang nato ng security man diri sang taga DSWD. Ginpahayag sang DSWD 6 nga ila i-verify ang mga nagpirma sa petition letter kung bala wala ang mga inisang nabaton nga ayuda. Sa isyu naman sang pagpataas ng bulig pinansyal, ipalabot pa nila ini sa central office. But as of now, what we are providing still is the special AX, no? Ang ginpanghatag natin nga 1,000. But as to additional, of course, we will still be checking on this. Sa subong nagdangat na sa 68% ang na-release nga pondo sa mga benepisyaryo. Bukas ang Grievance and Appeals Committee sa mga reklamo sa mga residente angot sa tagtaganay sang ayuda. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.